Mayong hapon sa aton tanan mga katoto. Now, kamusta? Sa sining mabugnaw nga panahon, grabe. Ang mga pag-ulan nga nahitabo diri mga katoto sa aton. That's why may arata nga suspension sang klase, wala klase kay ina. Tungod kay grabe ang bunok sang ulan. Sa sining kaponon mga katoto, magatuon kita sa mga laygay sa balaan nga kasulatan nga mabasa sa Ephesians 6:1 nagambal, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right." Mga katoto, mga kabataan, mga estudyante, tumana ang inyong mga ginikanan dira sa Ginoo. Kay ini isa kamaayo. Isa katambag sa mangginalamon nga tao nga aton mabasa hambalya ang mga pamatanon. Hinumdumin ninyo nga kamo kinahanglan mag-build sang inyo nga karakter for eternity. Hining maayo nga pamatasan aton himuon, hindi lang sa kanon nga panahon, kundi ini para sa umalabot, para sa eternity. Amo gani na mga kabatanunan, mga katuto, nga ang Ginoo nag-require sa aton, nga aton himuon ang pinagkamaayo, nga ma-develop naton ang aton nga characters. Isa sa mga nga ginikanan naghambal sa aton, grabe na ang mga kabataan karon. Kung ano ang ara sa ila nga classmate, amo man ang ila himuon. Kung ang ila classmate may iPhone nga cellphone, gusto man sila mag-iPhone nga cellphone. Bisan ang ila ginikanan hindi ka-afford, mga katuto. Mga kabataan hinumdumi, nga ang aton nga himuon, hindi ang pagpanami sa mga butang material, kung hindi aton nga pamatasan. Gihambal, yadtong mga elder, mga tigulang, may mga idaran, dugay na sa pagpanginabuhi sa sining nga kalibutan, madamo na sang eksperyensya. Kinahanglan sila mga giya sa mga pamatanon. Giyahan nila kung ano ang maayo. Ilabi na gid sa pag-build sang karakter nga mahimo nga magsinugtanon. Nga hindi sila mahimo nga problema sa ilang nga panimalay, sa eskwelahan, sa komunidad, o kung sa diin man sila naga-start. Kay ini naghambal mga katuto, naghambalya kung ang mga pamatanon magapangita sa Ginoo, ang ila nga paghago hindi mahimo nga kakawangan. Dili masayang ang aton nga pagpaningkamot, ang aton nga mga handom sa kinabuhi, hindi masayang mga pamatanon kung si Kristo ang aton pangitaon, kung si Kristo amo ang magahari sa aton nga kaugalingon. Busa mga katuto sining kaponon, mga estudyante hinumdumi permi, nga aton himuon ang maayo para sa aton nga isig kata. Hindi naton himuon ang mga butang para lang kita malipay sa atong kagalingon, bisan paman nga ang aton gihimo hindi ikalipay sa iban. Apan hinumdumi permi nga we need to build character for eternity. Himuon nato na para sa kaymayaan sa Dios. Mayong hapon liwat mga katuto sa aton nga tanan.